We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Maayong hapon mga pugso, ini 1 Western Visayas. Sadsaran sa kamatuoran kag wala sang ginadampiga. Ako, si Aaron Prietos, live gikan diri sa GMA Bacolod Station. Magadulong sa inyo sa komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan nakatungdan. Ako si Caitlin Revilla, live sa GMA Ilo-Ilo Station. Kapag sa water scheduling, ginpatuman sa Metro Pacific Iloilo Water bangod sa kulang sa supply sa tubig halin sa bulk water suppliers. Mga konsumidor nagareklamo sa huol nga dalasini, si Thessalonia Ordales nakatutok. Nagapasalamat na lang si Tatay Rinato nga may motor ini nga ginapaandar sa tag sa kation nga mahinay ang tubod sang ila gripo. Kay kon magulat lang siya kuno sa oras ang tubod, wala gid siya sang sapwon. Kung dati kasi malakas yung flowing, wala na ngayon. Kaya sakripisyo ko sa tubig. Isa lang siya sa linibo ka mga konsumidor nga apektado sa kulang nga supply sang tubig sang bulk suppliers sang Metro Pacific Iloilo Water. Pathag sang MPIW, wala na labot ang 80 million liters kadadlaw nga minimum requirement para sa Iloilo City kag pito ka mga banwa nga sakop sang ila prangkisa, rason nga limitado ang supply nga mahatag sa mga konsumidor. Nabuhinan ang abon nga supply. So currently ang ano no, ang total nga supply nga nabato namon sa amon nga mga bulk water supplier amo ang ano 71 million liter per day. So medyo nupo na siya compare sa minimum nga requirement dapat namon nga 80 million liter per day. Gani agod mahatagan tiyo ng mga konsumidor nga makatipon sang tubig nga gamiton, nagpatigayon sang water scheduling ang MPIW. Diri sa Lalasan Lapus, naghulat sang masobra 5 ka oras si Nanay Edita para makasalod sang tubig kag makapanglaba. Subong bala, tigilinit, gauntap ka dyan. Mga pila ka oras, wala na tubod? Ti alin sa aga eh. Mga alas 7 goro. Di bago lang nagtubod, yawan kami, tugungan namon bombahan. Kung may nagtubod sa bomba ni Nanay Edita, si gripo naman ni Axel wala agid bisan ni sa katulog. Ani kinahanglan niya pa magsalod sa iban nga balay. Grabe, budlay ko din. Di may ka ugas pinggat, kinanglan pa naman magsagob dito kong gabi. Napuno ko naman mga tab para makaulag, mga ano kami, papaninlo kami sa ngamon nga tilinloan. Isa lang ang Lalasan Lapus sa masobra 30 ka mga barangay nga ginakabig critical areas nga madulaan sang supply sang tubig gilabi na subong at igilinit. Sa distrito sang Molo, 5 ang critical barangay, sa 3 sa Arevalo, 7 sa City Proper, 5 sa Lapus, 3 sa Lapas, 6 sa Haro, kag 4 naman sa distrito sang Mandurriao. Deteriorate ang availability sa mga lugar na ini. So ang amon nga ginaano no gina-suggest nga dapat may ara gid sila sang mga ano man containers man para makapag-store sila sang tubig. Nagpasalig ang MPIW nga may tankers nga ipahamtang sa critical areas kung sarin sarang makakuha sang tubig ang mga apektado nga mga konsumidor. Upod kay Cirilo Renduque, Thessalonia Ordales, 1 Western Visayas. Papo sa grupo naman sa mga animal advocates sa Bacolod City, ginatunan ang pagpasakas ng kaso batok sa isang gwardiya sa isa kabulutuan nga naglampos sa isang idog. Nakatutok kay Lynn Pedreso. Sa 3 ka segundo nga video nga ginpalabot sa animal welfare group nga Care Incorporated, mabatian ang pagsuway sa ginapahayag estudyante sa gwardiya sa isa ka eskwelahan sa Fortune Town sa Bacolod City. Makita nga may bit-bit nga kahoy ang gwardiya samtang naghihigda naman ang ido. Suno sa nag-report, makapila ka beses nga ginlampusan sang gwardiya ang ido, tubtub nga hindi na makabangon. So ang nag-report sa amon actually student and hindi lang isa ka student ni damo ni sila and amo to gin posto namon for toxicity for awareness man bala nga amo to natabo and then dito kami nakibot nga damo daw pagin students ang nag-comment nga
they were traumatized seeing that incident and then witness man sila sa natabo. Ginpadulungan sa grupo ang glutuan agud may istorya ang komunuan, pati na ang gwardiya. Diri gin aligar sa gwardiya nga gin atake, kagin kagat mainisang ido. Rason nga iya kuno ginlampusan. So pagabuto namon, ang first thing nga ginpangita namon niya is din ang kagat. Matanaw kami sang kagat, kung din kagat kagid man. So, wala man kami nakita nga kagat. Aminado ang bulutuan nga may pulisiya sila nga ginapatuman nga nagadumili sa pagpasulod sa mga ido bilang proteksyon man sa mga estudyante. Takigidya, ang guard, kag tendency gito yan nga mag-defense ang guard kung in fact may stick siya, kag may malang gani isang stick ya galing kay naigo pormiro sa tail. That's one, nagbato pag giliwat kay amo tong naigo ay dili sa may ulo ko no kag tina tumba. Pero after mga 10 seconds nagbangon ang ido kag lumakat. Wala na patay ang ido. Ginpahayag ni Del Castillo nga magapatigayon man sila sa separado nga imbestigasyon agud mahibaluan kung ano gid ang natabo. Wala sa nasambit nga bulutuan ang gwardiya sa ginpadulungan sa news team. Apisar ginapahayag nga buhi padayon nga ginapangita sa animal welfare group ang ido bangod hindi na ini makita sa lugar kag wala man natumod ang tag-iya sini. Ginatun-an sang grupo ang pagpasaka sang kaso batok sa gwardiya. Damo uwes nga para tabugon tang ido. Pwede ta kagamit gamit nga ano mo lang siya bala tabugon mo lang siya. It doesn't mean kailangan ta siya sakiton. And butang tagin hampak mo na siya once ang ido malagyo na mo. Wala man nakasaksi sa insidente, apang ang ini nga mga estudyante may natun-an kuno sa insidente. Sawa yun lang, hindi lang namo pagsakiton, kundi tabugon lang siya namon balagisa. Kung makita ko nga may nasakitan niya ido or ano, gasakit mo na akong blatsyago. Upod Kerwal Banggoy, Aydin Pedraso, Juan, Western Visayas. Mga biktima sang kilat sa Banate, Ilo-Ilo, makabaton sang burial kag financial assistance gikan sa LGU. Mga pamaagi agud makalikaw sa disgrasya tion sang severe thunderstorm ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento live sa Barangay Kari Minor, Leganes, Ilo-Ilo. Daryl? Kate, matapos ang natabo nga pagpangilat sa banuas sang Banate, kung sa diin 12 tanan ng mga nabiktima, kag 3 sa ila, ang ginbawian gid sang kabuhi sa subong ginaproseso na sang LGU Banate ang mga ayuda nga igahatag sa ila. Makabaton sang bulig pinansyal ang siyam ka mga nakaluwas kag pamilya sang 3 ka mga napatay matapos naigo sang kilat Lunes ang hapon sa Barangay Magdalo Banate gikan sa Banate LGU. May burial assistance man nga ginahikot ang LGU sa mga napatay nga biktima. Kita namo sa paanong namo na biktima nato ni kinahanglan assistance. Paka-recommend kami for assistance sa family. Okay. Hindi sa long term na naiya. Pero as of now, ang panagkita sa mga financial assistance na kinalano nila sa ilang Bangod sa ginbilin nga trauma, ilabi na sa mga kabataan, ipaidaluman sa stress debriefing ang mga nakaluwas, pati na ang ila himata. Madumduman nga nagpasilong lang ang 12 tanan ka mga individual sa payag matapos nga nagulan samtang sila ang nagapanguling sang hinali sila nga ginigo sang kilat. Gani may pahanumdom ang mga eksperto agud makalikaw sa disgrasya sa tion nga may thunderstorm. So kuwara kita outdoors, no? So we must seek shelter immediately, especially kuwara kita sa open areas. And then immediately get off elevated areas to such as hills, mountain ranges. Kag please, hindi kita dapat nera. Kaya definitely kung mas taas ka, kumbaga attractive ka pala sa lightning. Magpabilin sa sulod sang balay, dikawan nga magkadto sa idalom sang kahoy, kudal, poste, ilabi na power lines o kung telephone lines nga posible iguon sang kilat. Kakson sa saksakan ng appliances, tion nga grabe ang pagpangilat. While using our cellular phones, avoid nakita mag-charge while may mga lightning storms or lightning strikes nga mabatian kita sa palibot naton. Likawan nga magsulay sa ulan, ukon magpaligo samtang nagapangilat bangod mahimo nga mangin konduktor sang kuryente ang tubig. So once nga nag-strike ang lightning through the ground, possibility nga mag-run ang kuryente sa may mga pipes naton. Kagkunyara sa open field, kinobra si na ma'am nga ano bala, you crouch down in a ball like position. So ang imong head bala nagatak sa imong kamot like that over your ears para daw ma-low down kada bala dapat may minimal contact ka sa ground.
Kate, dugang pa sang mga eksperto nga importante gid gabantayan sang publiko ang lakat sang panahon, partikular na ang ila sinigi na pagwa nga mga thunderstorm advisory. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento. O mga pusa viso, hindi lang tuman kainit nga panahon ang dapat paghahandaan kundi patiman ang pag-ulan ilabi na sa hapon ukon sa gabi. Ini bangod sa gihapon sa easterlies kag localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, may mahinay tugtog kasarangan ni ulan sa Antique, Ilo-Ilo, Aklan kag Negros provinces. Posible man ang ulan sa madamong lugar o kung bahin sa Luzon. Amuman sa pinakabahin sa Visayas kag sa Mindanao. Para naman sa heat index forecast sa pag-asa, ginalauman nga mabatsyagan ang 44 degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan, Iba, Zambales, Roas, Capiz kag Patiman sa Ilo-Ilo. Nagalabot naman sa 43 degrees Celsius ang maximum heat index o kung init factor nga nabatsyagan sa buong adlaw, Drisaton, sa Western Visayas. Hindi lang kids, mga mommies kag daddies of all ages ang nagtutok sa mga telebisyon sa Voltes 5 Legacy World Premiere, kundi ang netizens nga naglagas gid sa replay episodes ng serye. Amugani nga wala man sila nakapugong mag let's vote in. Hashtag goosebumps, hashtag kilig ang post sa netizens. No doubt nga naging trending topic ang serye online. Pero syempre ang nagpa-amaze gid sa ila mong effects kag general production level, ilabi na ang vault-in sequence panulong sa robotic transformation. Samtang yari ni mga kapuso ang mga eksena nga hindi nyo dapat ma-miss sa Voltes 5 Legacy. Sa pagtupa ni Rothgar sa planeta Earth, sino bala ang mga bago niya nga makilala? Ano bala ang mga pagbago nga yamatunan halin sa mga taga-planeta Earth? Mga kinaiyas ang Voltes 5, kilalahon taman. Inatanan bantayan sa Voltes 5 Legacy sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Resolusyon nga nagahatag otoridad kay Mayor Jerry Treñas para mag-negotiate sa makuha sang salvage material sa mga merkado gin-question sa sesyon sa Ilo-Ilo City Council. Ini ang gitutukan ni Thessalonia Ordales. Why not wait for the COA approval? Madamos ang palamangkutanon si Councilor Plaridel Nava kay Councilor Rex Arabia tuhoy sa ginanusong resolusyon nga nagahatag sa otoridad sa alkalde para mabaligya ang salvage materials halin sa Ilo-Ilo Central Market kag Ilo-Ilo Terminal Market nga ginapaidalom karon sa rehabilitasyon. Isa pa sa ginapunto ni Nava, dapat siguraduhon nanay nga may approval sa Commission on Audit antisipasa rini ago rindi man mabutang sa alangalang ang Ilo-Ilo City LGU. There is no COA approval. We should determine first which should come first, the COA approval or the authority of the mayor. Because in my humble opinion, I believe that it should be COA first. Depensa ni Councilor Sarabia, general authority ang sarang mahatag sa alkalde kag ini nga pamaagi makabulig agud mapalasig ang proseso sang pagdispose. We recommended a general authority to negotiate the sale. I believe the good councilor with his good intentions, I think he misread some portions of the committee report, but actually I agree with him and that's precisely the recommendation. Natapos ang sesyon nga napasarang resolusyon, bagay gagin respeto naman lang ni Councilor Nava. Suro saya may salig siya sa mga desisyon nga himuon sa alkalde, subong nga may otoridad na ini nga magnegosyar. Ipatiman ko that the mayor will, as a lawyer, will also do kung anong legal, kung ano ang what is right. Upod kay Cirilo Renduque, Thessalonia Ordales, 1 Western Visayas. Kapuso halong isa ka persona patay samtang lima ka ibang papilason sa separadong aksidente sa dalan sa probinsya sang Negros Occidental. Nakatutok Aileen Pedreso. Patay ang driver sang motorsiklo nga ginkilala kay Johnny Aguirre matapos aksidente nga mahulugan sang storage container sang trailer truck sa barangay Il Lopez, Zalay City.
Base sa investigasyon, nagsugat tanay ang truck kag motorsiklo kag natiunman nga aksidente nga nahulog ang storage container kag napilpilan ang rider. Naaresto ang driver sa truck kag kilala kay Arnold Junson. Apang suno sa kapulisan, hindi man mapasaka sang kaso ang mga himata sang biktima batok sa driver. Duha ka persona ang pilason matapos maaksidente ang ginasakyan nga pick-up sa Banwas sang Kawayan. Nagdreso sa puno sang kahoy ang salakyan sa diin napilasan ang driver kag pasahero sini. Suno sa kapulisan, naglupok ang pangunahan nga goma sang salakyan rason nga nawad-an sang kontrol ang driver. Nabungguan man sang salakyan ang tricycle nga nakapark sa kilid sang karsada apang maswerte nga wala ini sang sakay nga pasahero. Tatlo ka mga persona ang gindala sa ospital matapos mabungguan sa salakyan nga ginamaneho sang 58 anyos nga si Christopher Hasildo sa Barangay Sumag, Bacolod City. Ginkilala ang mga biktima nga Sanday Brigida Ibanez, Maria Lucia Mata, kag Remo Yulo. Ang duha ko nung kababae niya nga naulapit, naka-istoryahan na ilang ini. Tapos ang galati niya, aralagay agad standby sa tricycle sa mabungguan. Posible, sunod sa kapulisan nga nawad-an sang kontrol sa manubela ang driver bangod sa kakapoy. Gikan ini sa trabaho kag papuli na kuntani sa barangay Alhis ang natabo ang aksidente. Lapyo lang sa siguro ma'am kaya according sa mga upod ang duty ni Ina 6 AM, 6-2 niya shift. Nagapaayo pa sa ospital ang mga biktima kag wala pa madesisyonan kung magkapasaka ang mga inisang kaso batok sa driver. Upod Gerwal Banggoy, Aileen Pedreso. One Western Visayas. Canine sample nga ginexamine sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory kag nagpositibo sa rabies naglabot na sa 35. Mapatimaan nga may rabies ang sapat kag mga dapat kag hindi dapat ubrahon kung makagatsang ido hibaloon sa report ni Zen Kilantang. Padayon nga ginaobserbahan ang mga himata kasilingan kag nakaupod sang 37 anyos nga lalaki sa Barangay Bitaogahan ni Lucena Ilo-Ilo nga ginailgar na patay bangod sa rabies matapos ginapahayag gin kagat kag nagkaon sang karne sang ido. Magluwas sa mga tao ginbakunahan naman ang mga hinuptanan nga ido sa lugar ilabi na ang sakop sang compound agud masiguro nga hiluway sila sa rabies. Diri sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory, humalin Enero tugto Mayo subo nga tuig, 61 na ka mga samples ang canine o kun ido ang gintest. 35 diri ang positibo sa rabies. Sino kay Dr. Jonic Natividad, balantayan sa tion sang tig-ilinit ang kaso sang rabies bangod madamo sa mga layaw nga sapat. Lakip sa mga palatandaan nga may rabies ang ido, amo ang nagalaway, agresibo o kun may paglain sa iya pamatasan kag naglikaw ini sa tubig. Sometimes may aramang ginatawag nga furious type mo nang panglaas blak pagsulod kun any bites anywhere lang. Isa mga nga typical signs nga pang kagat-kagat sa bula maskin kahoy maskin siya maskin ano wala gapangagat lang siya or gakagat siya sa hangin isa mga naka typical signs ang rabid ng animal. Ang furious type na siya, ang dumb type naman ang balko kagina either nga galuko lang tigin tabog sang tagiya or sang owner ti wai sa kabalo nga incubate or dumb type siya pagkakapot ya basikin waklihan siya bla ang kagat siya. Bangod sa kaakig sang tao kung makagat sang ido, ginasakit o kung ginapatay sini ang sapat. Apang suno sa eksperto, kinahanglan nga obserbahan ang ido sa sulod sang 14 dias bangod mapatay ini kung may rabies ilabi na kung hindi bakunado. Gileyon nga ipatest ang ido sa laboratorio agud mahibaluan kung positibo ini sa rabies. Sa tion nga makaros o kung makagat sang sapat, hugasan sa matinlo nga tubig kaghabon ang pilas, kagilayon nga magpakonsulta sa doktor. Makadto ikaw sa ka-health personnel or sa health center nga pinakamalapit sa inyo para ma-advise ikaw, kag ma-refer ikaw for possible nga anti-rabies immunization. Kag hindi na siya pagpadugon kung napila sina, make sure nga hindi mo na mapadugo kay gaano ka pa, gag-provide ka pa access sa imong blood vessel kung ginpadugo mo pa siya. Kung ano na natsura sa pilas, amo lang na yugasan lang. And then, hindi na pagbutangan sa mga aho, sa mga kapaya, sa kung kaisa nagkalapukan na nagmainit siya balaan. Padayon naman nga ginaganyat ang pet owners nga pabakunahan kontra rabies ang mga hinuptanan agud hilway sa makamamatay nga balatian. Upod Kramal Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Mapusa Wesleyan University Philippines, Carolina L. Gozon Institute for Lifelong Learning padayon nga nagahatag sa mapuslanong na serbisyo sa edukasyon. Yaring balita gitutukan ni Ashley Liza.
Malayo na ang gintangatan sa Carolina L. Gozon Institute for Lifelong Learning sa Wesleyan University, Philippines sa Kabanatuan City, Nueva Ecija sa una nga tuig sang Operasyon Sini. Nagpakigbahin sa una nga anibersaryo ang bata ni Carolina L. Gozon nga sanday Florencia Gozon Tariela kag Carolina Gozon Jimenez sa diin ginpakigbahin ang kadalagan sang CLGL. What they have done is really beyond our expectations. They have reach out not only locally but even outside, and they have done so much in a short period. So I'm very hopeful they will be able to accomplish even much more. Ginpapag-on sang CLGL ang kolaborasyon sa nagkalainlaing pungsod para sa Universal Education Quality Standard. Lakip na diri ang mga programa nga pang-edukasyon sa Japan, Laos, China kag India. Sobra-sobra ang kanilang na-achieve. And we are sure they will be able to achieve much more kasi napakasipag ng ating presidente. At lahat ng tumutulong ay all out for him. Isa man ka Thanksgiving Mass ang ginpatigayon bilang selebrasyon sa unang tuig sang CLGL. Nagpalabot man sang mensahe si GMA Network Incorporated Chairman and CEO, Attorney Felipe L. Gozon, nga nagatindog man bilang Honorary Chairperson sang Oversight Committee sang Carolina L. Gozon Institute for Lifelong Learning. Sa mensahe ni Gozon, ginpahayag sini nga ginapanginbulahan sa ila pamilya ang mga programa sang Wesleyan University Philippines santo sa legasiya sang ilang Iloy. Gindumduman ni Attorney Gozon ang nangin kabuhi sang ila Iloy kag kun paano sini ginatubang ang mga pagpanghangkat para nga mangin madinalagon. March 18, 2022, sang ginlunsar ang Carolina L. Gozon Institute for Lifelong Learning. Nagserbe inspirasyon sini ang madinuagon nga karera sa kabuhi, prinsipyo, kag mga leksyon ni Carolina L. Gozon. Ang philosophy ng institute ay hinahangon namin from the life of Mrs. Gozon. Yung kanyang adaptability to situations, yung appreciation niya on the real needs of people, and yung determined efforts to respond to those needs. Ashley Liza, 1 Western Visayas. Mga nagkasagot naman sa kasapatan sa probinsya sa Negros Occidental, ginapanugyanan ni isolate o kung iseparar ang mga sapat nga may ginabatsya. Nakatutok, Irene Pedreso. Kabahin sa paghalong sang Negros Occidental matapos makumpirma nga nagpositibo sa kolera ang hindi magnubo sa Shin ka mga baboy gikan sa Banwas sang IBI Magalona kag iban pa nga bahin sang probinsya nga ginpaidalom sa laboratory test sang PVO. Ginaabisuhan sa buong sang Negros Occidental Provincial Government ang mga hog raisers sa probinsya nga i-isolate ang ilang mga ginasagod nga baboy kun makit-an nga may ginabatsyag nga balatian. Iniisa man sa ginaubrang atikang sang probinsya, agud malikawan ang paglaptas sang balatian, amo ang pag-restrict sa movement sang pagpagwa sa mga baboy sang kada LGU, agud mapabilin nga ASF-free ang Negros Occidental. Gina-advise naton ang kada LGU kung magpagwa sang ila sapat, dapat may veterinary health certificate para sure kita nga ang movement sang kasapatan. Ang mga local government unit ang sa karon gina-require sang veterinary health certificate antes magpagwa sang kasapatan. Padayon ang ginaubra nga monitoring agud ma-detect ang kabilugan nga numero nga nagkalamatay umpisa sang gindeklara ang tig-ilinit. Naghatag si Gobad Maisuri para na ang mga tao aware na dapat i-take care nila at ilang mga animals maayo. Kag ang mga LGU magbatay sa kagaila area of jurisdiction. Kaya tungod sining IF index na aggravate ang balatian sa mga kasapatan. Ginklaro man sang PVO nga kolera kag hindi African swine fever o kun ASF ang kabangdanan kun nga may mga nagkalamatay nga baboy sa probinsya. Upod Keruel Banggoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Nagapangita ka bala sang trabaho? Ang GMA Network, ang nagapanguna nga TV kag radio network sa pungsod, ang nagapangita sang top caliber applicants nga maga-fill up sa masunod nga mga position nga makit-an sa inyo TV screens. Sa mga interesado, pwede ka mo magpadala sang inyo aplikasyon sa careers.gmanetwork.com. Be the next gen, kapuso! Apply na and be part of the number one network in the country, GMA. Gintuan sa mga residente nga makuang bangkay sa lalaki nga nalumo sa suba sa barangay Bariri, San Jose, Antique. Ginkilala ini kay Lauranio Delgado alias Ibod, 34 anyos. Domingo sang ginapayag nga nadula si Delgado matapos ng padulong sa suba, agud manguha sang sisi. Ginapayag nga wala na ini makabutwa samtang nagapanalom. Nasapuan na lang ang bangkay sini pagkaaga. Patay ang pahinante sang truck nga ini nga may karga nga mga kawayan matapos maaksidente sa barangay Magsaysay, Maasin, Ilo-Ilo. Ginkilala ang biktima kay Felipe Galache, 59 anyos. Base sa investigasyon sang kapulisan, na aksidente ang truck nga ginamaneho ni Norlito Perante pag-abot sa kurbadahon nga porsyon sang karsada. Ginapahayag nga nadulaan sang kontrol sa manibela ang driver tubdob nga nagtakilid ang truck kag nagkalaula ang mga karga sini nga kawayan kag napilpilan ang biktima. Nakaangko naman sa minor nga mga pilas ang tatlo pa kasakay sang truck. Igapatuman sang Guimaras Police Provincial Office ang gun ban sa probinsya kadungan sang highlight sa Manggan Festival. Mag-aumpisa ang gun ban alas 11:59 sa Mayo 19 tubtob Mayo 23. Buot silingon suspendido ang permit to carry firearms outside residence, magluwas na lang sa mga miyembro sang kapulisan, militar kag iban pang law enforcement agencies. Tinutuyo sini nga masiguro nga malinong kag matawhay ang pagsilibrar sang kapistahan subong atuig. Wala na sang kaboy sa nasapuan sa isa ka basurera ang lapsang nga babae nga naputo sa garbage bag sa barangay Lamunan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ginapayag nga nagaangot pa ang umbilical cord sang lapsag sang ini ang nasapuan nga nasulod sa karton. Samtang sa Silay City sa man kalapsag ang nakitaan nga wala na sang kaboy sa idalom sang taytay sa Hacienda Malisbogdos, barangay Ilopes. Ang lapsag nga yara na sa advanced state of decomposition kag nasulod sa plastic ang nasapuan sa mabarkada nga nagatambay sa idalom sang taytay. Padayon ang investigasyon sang kapulisan agud matumod ang ginikanan o kung ang nagbilin sang duha ka mga lapsag. Mga kapuso, mahimo niyo malantaw ang ininga episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Kag sa aton mga puso, diri sa Western Visayas. Kag sa buong man sa aton mga puso abroad, madamo gid niya salamat sa pagtuto. Mga kapuso, mag-isa kita kag hibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Caitlin Revilla, nagahatag importansya sa mga balita lokal. Sa ngalan sang bugos sa pwersa sang One Western Visayas News Team, ako si Adrian Prietos, buong puso para sa Pilipino.